Kaagyan naman ang pagpabalo namon sa inyo pang good vibes sini nga weekend. Nagapangita ka bala sa malinong kag matahom nga lugar nga pwede rentahan sa pamilya kag barkada. Samtang gina-enjoy mo ang matugnaw nga weather sang Don Salvador Benedicto, pwede mo man ma-enjoy ang ini nga Asian-inspired nga garden kag loft houses nga for rent. May common nga swimming pool kag may mini dipping pool man ang kada loft house. Daw yara ka sa sulod sang forest sa vibe nga ginadala sang sini nga lugar. Inabuas ang atong diskubrihon sa tripping ni Ruming at 10 a.m. Kag isa naman kalolo nga ginkawatan sa ginabiyahe nga tricycle gibuligan sa mga negosyante sa Sagay City. Kabaylo sa ginkawat sa iya ang isa ka brand new nga tricycle. Sa pagpanguna man sang isa ka restaurant owner nga tumandok amat-amat karon nga nagabalik sa normalang palangabuyan sang lolo nga nagapanikasog man para mabuligan ang iya nga mga apo. Ina naman sa Sunday sa Baganihan.